gikan sa News Center sa Aksyon Radio. Aksyon Radio. Yari ang mga nagapangunang balita sa syudad sa Bacolod kag probensya sa Negros Occidental. Mga balita lokal, nasyonal, sa Aksyon Balitang Bayan. Numero 1, Aksyon Balitang Bayan. Numero 1, two-time kapisanan ng mga broadcasters, Golden Dove nominee for Best Provincial Newscast. Aksyon Balitang Bayan. Numero 1. Aksyon Balitang Bayan. Numero 1. Kagkaroon ang inyo News Team. Sa mga pangulong dinaran sa mga balita lokal, security guard nga ginbuyaya o kaginsulto sa isa ka homeowner nakahanda mag-iistorya kay Mark Ermeo. 1.3 milyones pesos nga bilis ang iligal nga droga na kumpiskara sa mag-live-in partner. Sa balita nasyonal, 4 ka brands ang bulong sa ubo kag sipon sa mga bata makamamatay suno sa DFA. 8 ka mga senador magabiyahe sa France. Maayong aga Bacolod, magagablugamahin sa Western Visayas. Karon nga adlaw Miyerkules, Oktubre 26, 2022. Ang inyong news team, Aksyon Dorel Cabato. kag Action Boy Duran. Ang mga balita lokal, pagkatapos lamang sa Ang balitang ito ay hatid sa inyo ng ACS. This is my life. This is my life. Ang tagsakatawo may kaugalingon nga istorya. Ang tagsakatawo may pinasahi nga inagihan sa kabuhi. Ang imo... Yes, good morning na mga ka-action. Good morning, Action Doors. Good morning, Action Boy, kag sa mga ka-action ta. Happy Wednesday, everyone. Happy Wednesday. Kagkaroon nga adlaw is October 26. Yes. 60 days na lang Uy. Dali nga lang kayo. Duwan na lang ka bulan. Doon 60 doon lang kabulan. Pasko na. Yes. Dasig lang. Pila 67 days before New Year. Sige. Good morning dira sa aton nga mga ka-action nga naga-monitor aga pa sa Facebook naton. Ang aton sining Facebook Live. Please like, follow, and share lang kita mga ka-action ha. Sa aton sining pagpangalaga, no? Musta ang chimpos mo do? May ulan? May amikwan? May bagyo? Nag-ulan actually kagabi, no? So, tiki may LPA. I-check tabi ko nakasulod na ang LPA. Wala, LPA gyapon na. Ano naman kasi namin mo kasulod? Nakasulod ng balita o nakasulod na? Nakasulod ng LPA sa Pilipinas, syempre. So, wala, low pressure area lang sa gyapon na. Okay? So, wala sang bagyo, mga ka-action. May LPA nga nakaara sa Pilipinas siya, pero wala pa siyang bagyo. Wala siya na himo bagyo. Kamay mo sa bagyo, sino na siya? Bagyo Why pa? Renato. Charot. Ano na letter Ang- O? Ano to no? Ang last tano gani? Obet. Obet. So after ni Obet, i-check tabi. Figuro Kasi Pamela. Pamela, gidya. Kundi Pamela, basi Pedro. Penduko. Pwede, no? So, si Obet, si Paeng. Aspaeng. Si Paeng. Musino. Alam mo Paeng ni Musino? Hindi. Kabay pa tani nga, hindi na Ang siya kakwan lang, bowling lang, champion bowler na, world champion na Ay, gali ka. Pinoy na isa nga world champion. Sige. Morning na dira sa aton nga mga miyembro sa Energy Funds Club. Good morning dira sa inyo, no? Kag sa mga drivers naton nga aga pa nagabulugtaw man, mga taxi drivers naton, mga jeepney drivers, e-bike drivers, tricycle drivers, good morning sa inyo. Yes. Dira sa mga merkado naton maayong aga sa mga vendors dira kag sa mga nagapanindahan. Good morning, gid. Libertad Public Market. Maayong aga dira sa inyo, ha? Sa kay Jocelyn, good morning sa imo, Russell Gomez, kag kay Leds Bagyos Atanasio. Sa mabas kong sa ila to naglinog gabi mo, no?
Yes, Sa Ilocos oo, lang bitaw nga dito to. Sa Abra. Sa Abra, no? Mm. Safe naman kuno sila ni Leds Bagyo sa Atanasio, ano? Ate, very good yun, very good. Morning kuno kay nanay niya Wela kag tatay niya Rudy sa barangay Kamalubalo sa Hinigaran. Ma'am Luisa Loing Melos, morning man sa imo. O, sige, stand by na kita sa aton mga balita lokal. Barangay 684. Drama komedya nga nagatalakay sa mga hitabo sa kabuhi. Isyu politikal, siyensya, kag kinaugali sa surut kag guwa sang pungsod Pilipinas. Oh my God! Wow! Ang mga tagpalamati, magkakadlaw sa pagbabati paagi sa kalaglawan ng mga characters kag mga eksena sa atong drama komedya nga mahimo nagakatabo sa ila kasilingan, kapitan, mayor, congressman, senador kag presidente man nga makahatag kalingawan sa matag adlaw nga tanan. Gunggong! Barinig kita sa mukha eh! Balitang Bayan. Sa detalye na sa ato nagapanguna ng mga balita lokal, plano ni Mark Ermeo ang nag-viral sa social media matapos gimbuyayaw ang isa ka gwardya nga pasakaan sang kaso nga cyberbullying ang head guard sa isa ka subdivision sa barangay Mandalagan, siyudad sa Bacolod. Sunod kay Ermeo, ang kaso may koneksyon sa ginalegar post ni Carlo Claro sa social media ang ila paglalisay sa Oktubre 23. Sa aligasyon ni Ermeo, napulo ka bulan na siya nag-istar sa iya ginasyum nga balay kag may dokumento nga nagapakita nga siya ang legal kag rightful owner sa nasambit nga propiedad rason nga makabig siya nga homeowner. Dugang pa, lakip sa rules and regulations ng subdivision nga dapat may car pass sticker ang mga salakyan. Apang sa sitwasyon ni Ermeo, nag-buy and sell sang salakyan, nagkuha kag ginatagan ini sang gate pass nga valid umpisa Abril 7, 2022 to Abril 7, 2023. Sunod pa kay Ermeo, sa kalawigon nga nagagwa sulod sa subdivision, sa October 23 lang siya ginpapundo, kag wala ginpasulod, bangod lain nga salakyan ang iya ginadrive, kay nagapati nga nabilin si Abalay ang gate pass, rason nga makita kag mabatian sa viral video, nga ginapangabay sini nga mag-convoy, padulo sa Abalay para pakita ang dokumento, apang nagpamalibad ang mga gwardya. Pero ang problema, bala ma'am, nga sugo sila sa mga homeowners, kay damo ko di salakyan, ma'am, bawal ko no, oo, damo ko salakyan, tagpulo ka bilog na park ko, di, amo nang isyo, tanan nga giyo ko, di ginabantayan, di amo na bala ma'am, ang ginamin ko, okay, ginaubra na ilaubra, ma'am, pero, ang ginamin ko, ma'am, pamersonal, ma'am, isipon ta, may balay ko di sa una, sa Block 15 na 28, binaligya ko, ga-broker agent ko di, ma'am, kaya nabaligya ko, hindi ko nila pagpasudlon. Ang kabahin sa pahayag ni Mark Ermeo. Ginarespeto naman ni Head Guard Carlo Claro ang plano sang nag-viral nga si Mark Ermeo nga magpasaka sang kaso may kangtanan sa ginalegar post nga video sa social media. Sa interview sa Action Firing Line, ginpahag ni Claro nga kinamatarong ni Ermeo nga magpasaka sang kaso kung sa lantaw sini may violasyon sa lagi. Ginatag lamang ni Claro nga siya nakahibalo kung sino ang nag-post ng video tungod sa natabo ang eksena nga nagsinggitan si Ermeo, madamo na sang homeowners ang yara sa lugar kag protocol man sa ilang nga mga gwardya sa subdivision nga hindi magkuha sang video. Una dre ginpahayag ni Ermeo nga cyberbullying ang ginhimo nga pag-post sa iya sa social media. Bali sir na kanto sir, natabo to. Manadamo na sir sa mga homeowners na nag-video to sir. Kag hindi pa nalamon ng balaan kung sino sir nag-post sa social media. Ang kabahin sa pagpahayag sang head guard nga si Carlo Claro. Nagalaom naman ni si Carlo Claro nga makahuna-huna man si Mark Ermeo sa mga masakit nga tinaga nga gipanghambal sini sa iya kag sa iya nga pamilya. Sa interview sa Action Firing Line, ginpahayag ni Claro nga nagatrabaho lamang sila sang disente kag wala sang anuman nga pagpamersonal. Sunod kay Claro, bukas siya sa anuman nga pag-istoryahanay agud matagan kasulbaran ang ining isyu. Palayag pa ni Claro nga nakalambot na sa ilang main office sa natabo kag ini ang ginatagan na pagtabod sang ila nga management. Kilala ta ka Claro, kag ako kilala mo man nga hindi ko kasulod. Sige, explain ko man sa hamon nga SOP sa gate so, sir. Maas lang kami sang imo sir temporary pass. Yan mo to bilayon sir. Then bura-buraya ko kag twice ko ron nga balanya kong gago. Claro, gago ka ti sakit man. Ang kabahayan dugang sa pahayag na sang head guard nga si Carlo Claro.
Naghatag man sa pathag ang head guard sa isa ka subdivision sa Barangay Mandalagan, siyudad sang Bacolod, nga ginbuyayaw sa isa ka homeowner matapos wala ginpasulod sa Oktubre 23. Interview action firing line ginpahayag ni head guard Carlo Claro nga hindi man nila intensyon nga hindi pagpasudlo ng homeowner nga si Mark Ermio tungod gin-verify lamang kung sakop pa sa iya permit ang ginadala nga salakyan nga ginapamilit naman sini nga mapasulod. Suno kay Claro, una na nila gin-verify ang permit ni Ermio apang wala ini sa mapakita nga dokumento. Rason nga nagtawag pa siya sa management apang wala sa nakasabat bangod sadto nga oras may signal jamming. Apang ang natabo nagsinggitan si Ermio kag ginhambalan sa malaing nga matinaga si Claro nga amo naman ang nabatian kag nakitaan sa nag-viral nga video. Sa ibang panaton nga mga balita lokal, nakumpiskar ang 1,360,000 pesos nga balor sa ginasuspetsuhan shabu sa mag-live-in partner sa drug bypass operations ang Regional Police Drug Enforcement Unit sa Iapquinia Subdivision sa Barangay 3 sa Ciudad sa Victorias. Ang manatakpan, gikilala nga sa Denmark Liscano alias Denmark, 26 anyos, graduating student, residente sa Osorio Street, Lopez Subdivision sa Barangay 3 sa mga syudad. Kag Marijo Acuña, 37 anyos, negosyante, kag residente sa Iapquinia Subdivision sa amuman nga syudad. Ginakabig ang duwa bilang mga high-value individual. Nakuha sa mga nagkaladakpan ang 27 kadalagko nga sachet kag duha ka bulto sa ginasuspetsuhan shabu nga may kabugaton sang 200 gramos. Nakuha man sa duwa ang isa ka improvised homemade shotgun, duha ka 12-gauge shotgun, live ammunition sa isa ka blade cutter knife. Sa karon duha yara na nahunong sa Victoria's PNP ka nadala na pasakaan sang kaso. Arestado naman ang isa ka lalaki matapos nga nagmaoy kag nakuhaan sang illegal nga droga sa Binalbagan Public Market, Barangay San Pedro, Banwa sang Binalbagan pasado las 11 sang gabi sa Oktubre 24. Ang suspect ang ginkilala kay Arnel Bastillo, 32 anyos, kag residente sang Sitio Ipil, Barangay Marina sa mga Banwa. Suno kay Major Ilinde Ribosquillo, ang hepe sang Binalbagan PNP, nakabaton sang report ang kapulisan nga nagamaoy si Basilio sa gwa sang merkado kag sang ginrespondehan nakuha sa iyang isa ka sachet sang suspected shabu. Dugang pa may isa man ka plastic sachet nga may traces sang shabu nga nakumpiskar kay Basilio kag ginapatihan nga iya nagamit. Ang illegal nga droga nga nakumpiskar ang nagabilis sang 496 pesos. Preso karon si Basilio sa custodial facility sang Binalbagan Municipal Police Station kag ginpaidalom na sa drug test. Nadakpa naman ang top 3 most wanted person sa La Carlota Component City Police Station pagi sa pagservice ang warrant of arrest dira sa may Bliss Street, Barangay 1, Ciudad sa La Carlota, sa Oktubre 24. Ang nadakpan kilala kay Julius Caro, 47 anyos, soltero, kag residente sang Purok Santan, Barangay San Miguel, sa amuman nga syudad. Si Caro ang may warrant of arrest sa kaso nga paglapas sa laing nga nagdamili sa pagbaligya sa illegal nga droga. Ang warrant of arrest ginpapanaog ni Honorable Judge Mila Yap Camiso, presiding judge ang RDC Branch 74 sa Oktubre 13, kag may piyansa ini nga 180,000 pesos. Preso karon si Caro sa custodial facility sang La Carlota City Police Station. Patay ang isa ka mangunguma matapos ginluthang sang iya hinablo sa Sitio Bula, Barangay Salong, Syudad sang Kabankalan, pasado las 10 sang aga sang Oktubre 24. Ang biktima ang ginkilala kay Jimmy Chaga Sr., 56 anyos, samtang suspect naman ang ginkilala kay Leo Payag, 34 anyos, kag parehong residente sang Sitio Bula, Barangay Salong sa among syudad. Sunod kay Police Lieutenant Colonel Alvimar Flores, ang hepe sang Kabankalan City Police Station, gintiro ni Payag ang iyang tiyo mismo sa balay sa nga biktima sa wala pa may baluan nga rason. Dugang pa ni Flores, blanco pa ang kapulisan sa senaryo kung paano natabo ang krimen bangod nagpamalibad ang pamilya nga maghatag sang dugang nga impormasyon. Pila sa kamot ang kagdughan ang naangko ni Tiaga nga gintunaan sang iya kamatayon. Na-recover sa crime scene ang isa ka basiyo sang bala sang kalibre 9mm nga pistola. Ginkomperman man ni Flores nga nag-execute na sang affidavit of non-interest ang pamilya sang biktima nga nagakahulugan lamang nga wala sila sang plano nga magpasaka sang kaso. Magapahamtang naman sa mga Police Assistance Desk ang Negros Occidental Police Provincial Office sa Oktubre 31.
Ang paining pagpamtang sang mga Police Assistance Desk ang isa sa matikang sang kapulisan para mabantayan ang mga lugar nga masami ginakadtuan sa tion sang Fiesta Minatay. Sunod kay Police Lieutenant Judesis Catalogo, spokesperson sang NOCPO, lauman sang publiko nga may mga kapulisan na nga magabantay sa mga patio, simbahan kay ibang pang area of convergence. Duha pa ni Catalogo, dumalian man ang mga kontrabando sa sining nga mga lugar. Nagpasalig si Catalogo sa publiko nga mahimo makigangot ang publiko sa kapulisan sa tion sang emerhensya. Nagbalik na ang biyahe sang sakayan pandagat sa syudad sang Cadiz padulong sa Bantayan Island sa probinsya sang Cebu. Sa interview sa Action Hotline, ginpahayag ni Cadiz City Mayor Salvador Bading Escalante Jr. nga sadtong Oktubre 23 diwat nga nagbalik ang biyahe. Suno kay Escalante, nagbalik ini matapos ang 3 ka tuig nga pagpauntat bangod sa pandemya. Ginpahayag ni Escalante, sarang ini makaakomodar sang tubtub 200 ka mga tawo. Suno pa kay Escalante, ang biyahe ang nag-umpisa alas 10 ang aga, magahalin sa Cadiz City Port kada galawig sang 2 ka oras ang biyahe. Action Radio Philippines Standard Time, las 6:15. 4 ka brands ang bulong sa ubo kag sipon sa mga bata makamamatay suno sa FDA. Samtang 8 ka mga senador magabiyahe padulong sa France. Ang detalye sa mga balita nasyonal sa magbalik sang aksyon, Balitang Bayan numero 1. Barangay 684. Drama komedya nga nagatalakay sa mga hitabo sa kabuhi. Isyu politikal, siyensya, kag kinaugali sa surut kag guwa sang pungsod Pilipinas. Oh my God! Ang mga tagpalamati, magkakadlaw sa pagbabati paagi sa kalaglawan ng mga characters kag mga eksena sa atong drama komedya nga mahimo nagakatabo sa ila kasilingan, kapitan, mayor, congressman, senador kag presidente man nga makahatag kalingawan sa matag adlaw nga tanan. Gunggong! Barinig kita sa mukha eh! Barangay amo na po nang si mama wala di ato sa Bacolod. Sa akong birthday gani maabot ako lang sa balay. Pero kamusta man? Amo na would like mayara gid na butang sa module nga i-search mo tapos bala mayara nga ilang taon mo sa YouTube. Di way ka man gamiton. Ti laktawan lang danay. Tapos ano naman, ublaw ng dason. Brown na dason singaw na pasensya ma'am. Paano ka nakapadala sulat? Nagulam na ko sa akon nga friend nga si Regine bala. Sa kay ay. Nang wala ka cellphone. Wala mo sa ina. Pero sino to Facebook? Imo to Facebook. Bali, paano ka nakabalo nga may... Hindi kasi so good ni Lola sa akin. Siya nagtulo sa akin nga kamo bala nang nabatian niya sa Action Radio sang aga gito. Oo. Yun ang bala nga isulat ko kung anong imukon. Ang pag sa page, i-like, i-share. Pinasunod mo tanan ni ano. Isunod ko lang man. Okay. Pero ka-expect ka na nga makadaog ka. Wala pagid kay daw. Gusto mo ako do ano naman daw. Gusto ko basta hindi ko ba siya ma-expect nga madaog. Wala nga maibita siya sa ARB 4-piece lang. Amo na gani pagkabati ko kay Fritz Alanga, ari ay pamati ka mo. May gin-offer ang Action Radio sa mga purpose na kubos na eskwela. Sige, sila kay James Smith Lanyuhan. Lanyuhan. James Smith Lanyuhan watching live sa Balungay. Abi ko ano taga New York. Sang Moises Padilla, no? Sa Balungay gali sa Moises Padilla ni saya gali niya. Good morning, dira sa inyo. Action boy, birthday gali ni ano, ni Nanay Indring. Kita ko post ni Ay, oo, birthday gali sa Indring. Indring, so happy birthday ta sa imo, ha? Yes, happy birthday, Nanay Indring. Tingala ko Hindi lang siya 88, no?
Bin pa. Tingala ko Siling gani. na ni Ma'am Luing siya post. Siling nga, laban lang kay makuha pa ta 100K. Happy birthday lang da kay Nanay Indring. Tingala ko aga pa nagbugtaw si Ma'am Luing kay Kwan gali nang nagpreparar gali. Of course. Aga pa siya. Oh. Happy birthday na Chendring, no? 88 years old. Grabe, ba? Yes, 12 years to go, makakuha na ta 100,000. Nga konda, Wala yung bali yan, laban lang kay makuha pa ta 100K. Oo, Sabad bakit sa rin si laban. Chendring niya? Of course. Kay Mary Ann Dioso, good morning man. Kaginatamyo niya man si Ella Hain Prasyo. Happy birthday sa Barangay San Agustin, Isabela. Oy, Ella Hain Prasyo, happy birthday sa imo. Si Ana Sinoro, kag si Miss Jinky de Lagdon are also with us. Kag kay Pres Dennis Richard Tibor Roma, good morning. Sa kay Jeff Villasor, good morning dira. Kay Ma'am Vanessa Mayo and Dr. Matt Mayo dira sa Rochester, Minnesota, USA. Alma Oligon, Noel Amar, Mikey Montilla, good morning. Salamat man sa Stars in Pada, Miss Jinky. Sa kay classmate ko da kag kumari to be, Virgil Legaspi Coloso, good morning sa imo. O sige. Sige, good morning man. Kay, sinong last mo kita miyaw? Si, di ka na kay Donnie, Donnie na Uba. Ay, Donnie, hindi ko niya makita si Donnie. Kumusta na lang kuno sa mga Hirota family sa Karabalan? Kag Okay, Arellano ari na, family ari na. sa Kunalum, watching from Cavite. Taga Karabalan, siya hindi. galiguro. Ay, hindi ito Cavite. Ito Cavite. Guro niya. Alain guro niya. Cavite, na Cavite. Wala ka siyang Cavite. Hindi naman Cavite. Kasi may lugar man lang Cavite, malitaton niya. Ay, sus Gane man. Good morning man kay Miss Jinky Dilagdon sa may Phoenix, Arizona. Good morning sa iya family. Dara sa may Pandanon DSB Action Boy. Of course, si mama niya na Lulit Dilagdon, Papa Joe, si Kirina, si Aldrich John, si EJ, Cherry Lynn, Jen Dilagdon, Jane Nagor, si Grazel May Villar, si Florence Mallorca Refuela, kag si Tali Casania, Annabel Refuela, good morning. Kay Ma'am Luing, ari na, atigin greet niya gito, si Chendring. yes, Nanay Endring. Happy birthday! Rosemary Valuis, good morning man sa Valuis and Santander family sa May Isabela. Kay Miss Virgie Legaspi Coloso, good morning. Watching man siya. Kag-araman Action Boy si Miss Lilian Bermudez sa may Australia, Melbourne, no? Melbourne. Good morning. Kaya Dennis Nuestro, good morning man sa imo. Dara sa may Wood Fire Bacolod. Si Andreo Quelar, good morning man. Stay safe and healthy man always. Kay Dansoy Dolindo kuno sa Barangay Tinungan, Isabela, nga adlaw nagapamati, good morning. Ang pagpanamyaw halin kay Rosemary Valuis. Si Louis Alda Senior, good morning man. Araman si Lani G. Villoga Huaringon, good morning. Ray Flores Barioga, Faustino Capillo Navarro Jr., good morning. Tamyaw ko lang kay Tita Mila sa Rosario Heights Subdivision, kag Nanay Ling sang Barangay Payaw, Binalbagan. Good Yes, morning good sa inyo. Da kay Ma'am Vanessa Mayo, kag Dr. Matt Mayo, ara man sila, no? Good morning, Oo. man. Ato lang nag-orientation sa bagong nga job, but silingon sa, hindi naman sa clinic. Ano man di ko lain naman ang obrahan ni Ma'am Van? Wala naman guro Okay. Mayo sa Amerika, yan, no? Kado kadamo i-opportunities, no? True. Siguro kung ikaw dito, kaguro saylo-saylo ka man Feeling ubra. ko 5, kapilig akong job. Ay, correct. Grabe si 5, wala tulog-tulog. Siguro, kung dito kaguro, pero may magkumpadala mga dollars, siguro kay kadamo sa imo nga mga racket dito. Sa kadamo, ikaw gidyong padalaan ko yan. Wala, hindi mo. Padalaan ta ka na, yeah, of course. Siyempre, pero coins. Mga Ang penny, ilan mga mga- penny, mga ano. Oo. Okay lang. At least dollars, reklamo ka, hindi. Ay, hindi ko Ate, mareklamo very dyan. good. Sige. Okay. Ano ni, ang ginsend ni Ma'am Bani nga Mayo Clinic. Okay. Sa Mayo Clinic man. For lain naman nga. Lain naman siguro nga posisyon. Bongga. Okay. Sige. Oy, sa mga taga
sa main sa main na sa gali nga clinic, sa Mayo Clinic, dako ang ospital. Okay. Very good. So, Mayo sige. Good morning dira sa mga Tagala Castellana ha, sa kay Leo Talaban. Morning dira. May on my mind ni Cor Mangalimutan. Good morning. Sabi ko muna. Sa mga taga Bago City dira, subok October 26 you are about to celebrate sang alas 5 de Nobyembre. Mas start kila Action Doors guro ang ilang activity daw October 31 gidya or 30 I think. May mga activity na sila, no? Sige. Standby tanay ha sa atong mga balita national. Napasalamat kami sa inyong mga bulong na isa inyo nga nakatabang sa amin din. Sa liwanag. Ang pagbulig sa isig kapareho, hindi mabayaran sang anuman nga kantidad. Rason kun nga ang nagapati ang Aksyon Radyo Bacolod nga ang pagbulig, hindi kinahanglan dako o kun madamo. Ang importante, may tion nga ginpalabot ang bulig sa mas nagakinahanglan. So salamat man kay nagaabot kita diri sa Purok Kalubihan Boss, no, sa Barangay Mailom. We understand nga daw talaga sala na din sa kaan nga lugar sa periodos ning mga activities. So nagapasalamat kita kay nakaserbisyo kita sa madamo naton diri nga mga pumuluyo, no. Pasalamat man kita kay Kapitan I. Torres sa mga katapo sa Bago City Health Office sa pagpumuno ni Dr. Ferdinand Mayoga kag sa tanan nga pumuluyo diri sa Purok Mailom, sa Barangay Mailom for welcoming us sa atong sining medical mission diri na. We hope someday makabalik kita diri kag makahatag liwat sa kun ano aton nga ma-share sa aton nga mapumuluyo diri sa Barangay Mailom. Ang Barangay Mailom sa siyudad sang Bago ang isa sa pinakamalayo nga barangay sa amuman nga siyudad. Aminado naman ang pila ka mga residente sa lugar nga tumalagsahon lamang sila nga makabaton sang pila ka mga serbisyo gikan sa gobyerno bangod man sa kalayoon sang ilang nga lugar. Ilabi na ang bulig para naman mapaayo pa ang ila ikaayong lawas. Rason ko nga nagapasalamat sila sa Aksyon Radyo Bacolod nga naghimo sang inisyatibo nga malabot ang ila komunidad kag mahatagan sila sang mas nagakaigo nga pagbulig. Mga nga wala kwarta para magpa-check up. Nagano kami libre sila nga check up diri hatag nga mga bulong kag vitamin sa mga bata man naman damo di salamat. Nanging kaupod man sang Aksyon Radyo Bacolod sa sininga aktibidad ang katapo sang Bago City Health Office gikan man sa ilang local government unit sa pagpanguna ni Mayor Nicolas Yulo. Kaupod man ang Action Radio Philippines Standard Time las 6:28 sa detalye na sang mga balita nasyonal. Ginpantaman sang Food and Drug Administration ang publiko nga maghalong sa pagsuporta sa 4 ka brands ang bulong sa ubo kag sipon para sa mga bata. Ini amo ang Promethazine Oral Solution BP, Cofexmalin Baby Cough Syrup, Macof Baby Cough Syrup kag Magrip and Cold Syrup. Sunod sa FDA, kontaminado ang 4 ka brands ang cough and cold syrup medications sang diethylene glycol kag ethylene glycol nga toxic ini kung makahililo sa human consumption. Ginbalabagan na sang World Health Organization halin sa Oktubre 5 ang 4 ka produkto tungod nagaresulta ini sa pagkapatay kag acute kidney injuries sa mga bata. Naibaluan nga ang diethylene glycol kag ethylene glycol ang mga chemical compounds nga masami makuha sa mga antifreeze, mga pinta, plastics kag cosmetics. Posible nga makaresulta ini sa pagpalalakit sang tiyan, pagsuka, paglupot, hindi pagpangihi kundi makapangihi, pagsakit sang ulo, acute kidney injury kag labi sa tanan, pwede nga ikamatay sang bata. Ang 4 ka produkto ang himo tanan sang kompanya nga Maiden Pharmaceuticals Limited nga nakabase sa New Delhi, India. Pahayag pa sang FDA, wala nakarehistro sa ila tanatapan ang 4 ka mabulong kung nga hindi legal nga mabaligya ang mga ini sa Pilipinas.
Magabiyahe ang 8 ka mga senador padulong sa France sagud makigsapol kag matalakay ang pagpabakod sang bilateral relationship sa tunga sang duha ka nasyon. Ginpahayag ni Senate Pro Tempore Lauren Legarda nga ila talakayon ang mga isyu may kang tanan sa dunang manggad, blue economy kag iban pa. Ginlaragway sang senadora nga ang pagtalakay sa nasambit nga tupiko timely kag signifikante bangod konektado sa climate change nga top concern sa bilog nga kalibutan. Ang 8 ka senador makikita man sa France Southeast Asia Parliamentary Friendship Group nga ginapangunahan ni Senator Matthew Darnod. Nagwa naman ang utod ng babae sang napatay nga middleman sa pagpatay kay Percy Lapid. Sa dindalasan ni ang pila ka impormasyon nga ginsalig sa iya sa nga utod antes napatay sa sulod sang bilibid. Yara na karon sa kustodiya sang Department of Justice ang utod sang middleman nga si June Villamore nga gininganon ko lamang sa ngalan nga Marisa matapos magpangayo bulig sa Tulfo Brothers. Nagkadto man si Marisa sa opisina ni Social Welfare Secretary Erwin Tulfo nga mo nagdala sa iya kay Justice Secretary Jesus Crispin Remulla sang kahapon sa mando man ni Presidente Ferdinand Marcos Jr. Suno kay DOJ spokesperson Miko Clavano, ginsecure kay ipaydalom sa Witness Protection Program kay ipaydalom sa temporary shelter para maproteksyonan si Marisa. Naghatag si Marisa sa may impormasyon nga importante sa kaso. Naimaluan nga nasugilano niyang utod antes ini mabalita nga napatay sa bilibid. Sa pagbulgar ni Marisa, ginsugid siya utod ang mga ngalan nga Aldrin, Labra kag Malfi nga ginaligar mga commanders sang Sige-Sige Sputnik, Batang City Jail kag Happy Go Lucky Gang nga mo ang nagkontak ang nagistorya sa napatay nga middleman. Ginpabutyag pasunod sa iya sa napatay nga utod nga sa tatlo nga iya ginsuling nga gang commander, sugo ini sa isa ka mataas nga opisyal sa Bucor nga wala man giningadlan sa iya sang utod. Samtang gitpahag ni Clavano nga may vetting process antes mapaydalom si Marisa sa Witness Protection Program. Ginpahayag sang Department of National Defense kung DND nga ginpaydalom sa proseso sang reactivation kag reconstitution ang Mutual Consultation Board para sa termination sang 12.7 bilyones pesos nga helicopter deal sa Russia. Sunod sa DND, may komunikasyon na nga ginhimo sa Soft Techno Exports sang Russia. May angot sa termination bilang pagsunod sa pagsulundan sa Government Procurement Reform Act. Nagalaw naman ang DND nga may amicable settlement ang termination sang chopper deal. Oktubre 19 ang ginpahayag ni Russian Federation Ambassador Marat Pavlov nga dapat kilala o kung kilalahon sa gobyerno sa Pilipinas ang kontrata nga gin-cancel sa mga Pinoy officials bangod sa kahangawa sa sanctions sang Estados Unidos. Samtang ginarekomendar sa karon ni Anay Health Secretary kag karon Iloilo Representative Janet Garin ang sa Department of Agriculture nga i-promote ang kamote bilang alternatibo sa bugas agud masolusyonan ang posibilidad sang rice shortage. Nag-issue sang statement si Garin bilang sabat sa paandan sa mga mangunguma sa posibilidad nga shortage sang bugas sa 2023 sa karon nga nagnumo ang produksyon sang tanom nga humay bangod sang mahal nga abono. Sunod kay Garin, isini ang panahon na i-promote ang kamote. Kag isa sa paghimo sini amo nga ipasaka ang produksyon kag mag-invest sa agricultural research, food technology kag marketing. Ginaduso man ni Garin nga ang gobyerno maghatag insentibo sa mga restaurants kag karinderya kaya nagaserbe sang kamote. Naka-record ang Department of Health kung DOH sang duga nga 11,995 nga COVID-19 cases sa nakaligan nga isa ka semana, Oktubre 17 tubto 23. Sa weekly bulletin sa ahensya ang na-record nga kadamuon ang manubo sang 22% ikumpara sa na-record sa nga nagligan nga semana. Nagwa nga ang average sang bago nga kaso ang 1,714 kada adlaw. May na-verify man nga 272 nga nagkalamatay, lakip ng 26 sa tunga sa Oktubre 10 to 23. Kalakip sa bagong record ang apat nga kritikal ang kondisyon kag may 650 kritikal ang kondisyon ang padan nga nagapabili naman sa hospital. Action Radio Philippines Standard Time las 6:33 kay Mary Ann Valencia Israela dira good morning kag Salvador Octavio III morning mandres sa imo. Mga ka-aksyon ninyo ipamatian na aton mga balita diri sa aksyon, Balitang Bayan numero 1. Standby na sa action report, second portion, upod ka-aksyon, Fred Salanga. Balikay kita sa aksyon Balita Morning Edition, upod gapon sa inyong news team. Aksyon Dorel Kabat. Gag-aksyon Boy Duran. Una sa balita, una sa aksyon, Sa Bacolod Aksyon Radio. Life extended.